kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw. Ang Negros Oriental Representative R.D. Teves ang naaresto sa Timor-Leste. Misis ang anay gobernador sa Negros Oriental ang nalipay sa mabatian ang amo nga balita. Gikumpirma sa Department of Justice nga naaresto sa Timor-Leste si anay Negros Oriental Representative Arnulfo Teves Jr. Sa isa ka press statement sa DOJ, si Teves nga ginakabig bilang terorista ang naaresto sa Dili, Timor-Leste, samtang nagahampang sang Gulf kahapon sang hapon. Si Teves nagapakadubang sang nagkalilain nga mga murder cases may kaangtanan sa pagpatay kay Negros Oriental Governor Ruel Digamo kag 5 ka iban pa sang Marso 2023. Sunod sa kay Justice Secretary Crispin Remulla nga ang pagkadakop kay Teves isa ka pamatuod nga mahimo matabo kung may international cooperation. Ginpasalamatan ni Mayor Janice Digamo ang tiayon sa napatay nga gobernador ang pagkaaresto sa ginakabig mastermind sa pagpatay sa iyang nga mister. Para sa iya, dalayawon kay buhi ang Diyos. Si Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson naman nagsiling nga you can run but you cannot hide. Pero isa ini ka venue para mapatagan man sang anay kongresista ang iya kaugalingon sa proper venue. Si Teves ang yara sa kustodiya sa Timor-Leste Police samtang ginahikot ang iyang pag-abot sa Pilipinas nga ginatrabaho naman sang NCB Dili sa koordinasyon sa team halin sa NCB Manila kag Dili Philippine Embassy. Well, as they say, you can run but you can't hide. So it's a first process. And si former Congressman Teves will now be allowed to defend himself in the proper form.